sa ika-54 nga founding anniversary sa Communist Party of the Philippines sa karon nga adlaw Disyembre 26. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Police Lieutenant Judeces Catalogo, kasunod sa pagtaliwan ni CPP NPA NDF Founding Chairman Jose Maria Sison sa itong Disyembre 16, mas nangin alerto pa ang kapulisan sa probinsya, ilabi na ang mga sa rural areas sa posible pagpanghalit ngayon sa NPA antes sa ila anibersaryo. Dugang pa ni Catalogo, ginmanduan ni NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan ang tanan nga mga unit commanders nga mas pabakuron ang ilang police force sa tagsa kamanasakupan, ilabi na sa mga high-risk police stations kag magpatigayon sang checkpoints. Kalakip man diri ang maidid nga pagbantay sa mga matawo nga lugar nga ginatagsa sang pumuluyo sining holiday season. Ang preparasyon sa atong kapulisan atin nag-start to sa migat mga bulan, defensive post, increasing the alert status and reminding our personnel to maintain the highest personal security at all time, maging aware and how alert ang mga tao, especially on the ground, sa mga station nga kinakonsider natin mataas ng possibility o high-risk police station. Si NOCPO spokesperson Lieutenant Judeces Catalogo. Magaretiro na si Brigadier General Inocencio Pasaporte bilang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Disyembre 28, kabagapungko naman sa Disyembre 27, si Colonel Michael Samson ang acting commanding officer kag deputy commander sa 303rd Infantry Brigade sa karon. Si Samson ang naggraduar sa Philippine Military Academy nga katapos naman sa class 1991. Suno kay Major General Benedict Arevalo, commander sa 3rd Infantry Division, nga si Samson ang hindi na bago sa trabaho kag pagserbisyo bago madugay na ini nga naging deputy commander sa 303rd. Si Pasaporte ang magretiro sa serbisyo bangod sa mandatory age retirement nga 56 anyos. Ginkalipay naman ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang PIO sa Bacolod City Police Office sa pagpahibalo nga nangin matawhay ang siyam kadlaw nga Misa de Aguinaldo sa mga simbahan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Gabana, epektibo ang pagplastar sa mga police assistance desk sa compound sa simbahan kag wala sa mga untoward incidents nga natabo sa sulod sa siyam kadlaw nga pagpantay sa mga otoridad. Dugang pa ni Gabana, kung nagpanginbulahan kag ipasalamatan man ni BCPO City Director Colonel Thomas Joseph Martir ang tanan nga makatapos ang police force multipliers kag mga barangay tanod matapos nga nag-isa ka nagbulig para mapalundat ang katawhay kag kalinong. Nagpahanumdum naman ang Bureau of Fire Protection Negros Occidental nga dapat likawan ang pagbakal sa mga palupok sa mga iligal nga manugbaligya o kung hindi otorisado bangod wala sila sang permit nga magbaligya kag wala sang designated nga lugar. Suno kay Senior Fire Officer 2 Glenn Granada, ang OIC Chief sang Fire Safety Enforcement Section sang BFP Negros Occidental, dapat makig-angot sa barangay ang publiko agon may baluan kung sa diin lang pwede makapalupok. Hugot man o kung stricto man nagdumilian ang pagbaligya sang palupok sa mga minor de edad, labi na kung wala sang presensya sang ila ginikanan. Sa mga duwa naton nga mga balita lokal, padayon ang pagbisita sa mga personnel sang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service sa mga police station sa probinsya kag nagapatigayon sang Red Team Inspection para hibaluon ang kahanda sa mga kapulisan sa posible pa-opensiba sang CPP, NPA, NDF antes kag sa adlaw sa ila anibersaryo. Suno kay PIAS Deputy Provincial Officer Police Executive Master Sergeant Rami Bando, sa spot inspection ginausisa ang attendance sa mga duty personnel, equipment capabilities kag iban pa. Dugang pa ni Bando, ginaalerto man ni PIAS Provincial Superintendent Lieutenant Colonel Jomari Oxenio kag ginapatuman ang implementasyon sang defense security measures kag ginabisuhan na kung napanugyan nga mangin mabinantayon kag alerto sa tanan nga tiyon agud matap na ang posible pagpang-atake sang mga kasumpong. Arestado naman ang isa ka lalaki matapos nga madakpan nga nagapangawat sa isa ka balaligyaan sa Barangay Paraiso, syudad sa Sagay, pasado las 2 kahapon sa kaagahon, Desyembre 25. Ang suspect ang ginkilala kay Lauro Togoto, 19 anyos, kag residente sa among nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Roberto Endiape Jr., hepe sang Sagay City Police Station, nakabaton sila sang tawag gikan sa tag-iya sang Tiangge nga si Herman Delgado, 40 anyos, kag residente sang Barangay Fabrika sa among nga syudad.
otoridad. Dugang pa naaktuhan mismo si Tugoto nga nagkuha sang 500 pesos nga kwarta sa sulod sang Tiangge. Nakasulod si Tugoto sa Tiangge pinaagi sa paguba sang doorknob sa banyo nga nahamtang sa nalikod nga bakin sang Tiangge. Preso karon si Tugoto sa custodial facility sang Sagay City Police Station. Nadakpa naman ang duha ka lalaki nga nag-facilitate nga nagapataya sa isabong sa AA Building, Magsaysay Street sa Barangay Zone 12 sa siyudad Santa Lisay. Mga alas 5:55 ang takna sang hapon sang Disyembre 24. Suno kay Police Lieutenant Marion Vicente Bonaflor, Deputy Chief of Police sa Talisay City Police Station, ngang operasyon batok sa illegal nga pagpanahor ang ginpatigayon sang Talisay City PNP kaupod ang Negros Occidental Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit kag Regional Intelligence Division nga nagresulta sa pagdakop sang duha ka mga suspitsado. Ginkilala ang naresto nga sanday Ray Hicale, 51 anyos, isa ka cashier ka nag-facilitate sang isabong. Residente sang Antonio Luna Street sa Barangay Mambulak, siyudad sa Silay, kag MJ Montero, 33 anyos, nagataya sa nasambit nga panahor kag residente sang Sitio Dapdap sa Barangay Lantad sa Amuman nga siyudad. Nakuha sa lugar ang mga ebidensya nga masunod: isa ka unit sang flat screen TV, isa ka computer monitor, isa ka unit sang central processing unit, duha ka basket nga may nakasulat nga meron kag wala, kag 3,200 pesos ka kwarta bilang pusta. Ang mga nadakpan yara karon nahunong sa Talisay City PNP kag magapangatubang sang kaso angon sa paglapas sang Presidential Decree 1602. Nag-surrender naman sa Hinubaan PNP ang isa ka miyembro sa Communist Terrorist Group of City G gikan sa Southern Negros. Ang CTG member ginkilala kay Jordan Asuncion alias Ka Bunbon, 22 anyos, kay residente sang Puruksay, Barangay Kulipapa sa Amonga Banwa. Suno kay Police Captain Ravelo Bustamante, hepe sa Hinubaan PNP, nagsabat si Asuncion sa panawagan sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga magsungka sa otoridad. Dugang pa ni Bustamante sa pag-surrender ni Asuncion, nausisa sa mga kapulisan ng kaso siling attempted murder, rason na ginserbe man sa iya ang mandamiento de aresto sa mando man ni Judge Rudney Magbanwa sang RTC Kabankalan na petsahan Pebrero 28, 2022, kaampiyansa ang 120,000 pesos. Sa tiyaw niya mahiluway si Asuncion, pag-umpisa naman sang kapulisan ang pagproseso sa mga papeles sini bilang rebel returnee. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nagaligad sa atak na ng alas 6. 19 kasunog, may kang tanan sa palupok na record sang Bureau of Fire Protection. Samtang voters registration sa sining panahon sang Pasko daw hindi gid tanto kadamo kun jutay gid lamang suno sa COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan.
Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga Good morning mga ka-aksyon sa nagamonitor na sa Facebook. Good morning sa inyo. Please like, follow, and share. Good morning man, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, good morning, eh. Katugnaw, no? Perting tugnaw. Yes, super. Pilang temperatura man? Tandaan mo, wala. Subong from 20, din ka naman. Pertika tugnaw, gid, no? Kapin panigin na mag-January, mabatsaga mo ng tugnaw, Action Doors. So, namigit pangapi. Subong so nagapangapi, dira na sa makapihan. Dira, good morning sa inyo, ha? Mayo lang sa nga pagpangapi. 25 to 28 degrees Celsius kita tita mo. Tedo ka temperatura lang sa aircon. Oo, test na 28, grabe. Hasta lang 28, ha? So, hindi siya so, tugnaw gid siya, no? Yes. Sa nagamonitor dito sa Facebook, good morning sa inyo. Phil Alonsagay, morning sa imo migo sa Tokyo, Japan. Ana Sinoro, good morning man. Alex Montesa, kag kay Billy Albay. Merry Christmas man sa imo. Jola Garcia, o kas may agad sa imo Arin sa grosubong sa kwan sa ano gani ng isla to sa Panay. Gimaras. Miss Jenke de Lagdon sa Phoenix, Arizona. Morning sa imo. Kay Teresa Linaha Kaya, umare morning. Kay Pari Gilbert Dra, good morning man. Yes, good morning. Sa kay Kagawad Imbong Campo. Oy, gaprepara sila subong sa Barangay Day nila. Barangay Day nila blan sa December 30 mo. Ay, bongga. December 30 na sa kay daw Rizal Day na daang sa Barangay Maaw mo, no? so Barangay Day. Sige, mayo. Galing kay daw, bot kung makakadto ka to, hindi? Alang-alang, at pwede katugnaw, bakolod pa lang dahil katugnaw na. Ano gali? pa yan sa Maaw? Maaw, mala na yung mga kung dito kayo sa babaw kay. Ha? Sa mga mailom niya, pero tigito guro ya sa mga ilihan. Terence Vergara Sancho, morning man, dira sa Moises Padilla. Tessie Esquadra, watching from Binalbagan. Good morning. Sa aton nga mga drivers, good morning sa inyo. Sa mga sika drivers na tunda, mga tricycle drivers, jeepney drivers, e-bike drivers. Sa jeepney drivers, siya modernized kag traditional, good morning. Yes, good morning. Sa aton nga OTTG, TG. good morning sa inyo mga Good manong morning. drivers. Sino itong sakyan ng real ganun? Si Archie? Yes, Archie Bai. Sila ni Kagawa do, invited ka mo kuno din ni Cap Vito, ay na. Wow, sana Friday. Friday na. Amo man ang amon nga kuan bala ano nga parang ay daw get together namon sang batch 81 bala. Hindi ka ginakakanto, Get together bala namon kada December 30 na mo balo ka gina-fix na sa December 30. Kaya ang December 30 is holiday mo. Ay, pwede na. Kaya dapat aratanan. Ma'am Vanessa Mayo, and Dr. Matt Mayo, morning dira. Nya wala na dang tugnaw sa inyo ya diri negative 12 agay. Ay, sakit pagid ya. Ati kay USA da mo. Ang amon niya lokal ni amon tugnaw eh. Ay ngilaya mo niya kung USA di ako si Miss Georgia pa on Hansing kang airport. Hello. Miss Georgia na. I'm Georgia Gagasiran from USA. Sabi ba? On Hansing kang airport. Standby na sa mga balita national. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kaya sa Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18, sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. 19 ka mga sunog nga may kang tanan sa palupok ang na-record sa Bureau of Fire Protection sa karon nga panahon sang Pasko. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni BFP spokesperson Superintendent Annalie Atienza nga makahalanus mo nga 19 kasunog ang na-record sa ilas ning opisina kon sa ila ahensya. Suno dire hindi kaangay sa naligid nga tuig nga wala sang sunog ang na-record bangod sa palupok. Suno pa kay Atienza, dako nga bulig sa ila sining ahensya ang panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa local government units nga magbutang sang designated area para sa palupok o kung mayara sang fireworks display. Paatag pa ni Atienza, sa mga designated areas may nakabantay nga fire truck kag mga pulis sa palibot. Na-record sang Department of Health o DOH ang 5 kamapilason bangod sa palupok halin sa Disyembre 21 tubto 25, 2022. Mas manubo inis ang 50% kung ikumparar sa na-record nga napulo ka makaso sa kaangay nga inadlaw nagligad nga tuig 2021. Liwat naman nga nagpanumdom ang DOH sa publiko nga kung mahimo, likawan ang pagpalupok sa pagasugalaw sa bagong tuig agon mapabilin nga safe ang pamilya. Sa baylo, magamit na lamang sa iba niya pamaagi sa pagpalupok, kaangay sang loudspeakers, busina ang salakyan kay ban pa kagamitan nga makatugas ang gakod. Sa karon nagapabilin sa gyapon sa high alert para sa mga pasyente ang tanan nga ospital sa idalom sang DOH. Bangod sa holiday mood ang publiko, ginako sang Commission on Elections nga medyo nag-jutay ginman ang voters registration sa naglain-lain nga bahin sang pungsod para sa 2023 elections. Ginpahayag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco nga wala pa sa 151,000 ang bagong abotante ang nagparehistro sa naglain-lain nga talatapan nila halin sa Disyembre 12. Manubo man ang resulta sang Register Anywhere nga may 611 ka aplikante lamang ang na-record sa 8 ka malls. Sa piyak sunay giningganyo sa gyapon ni ang publiko nga gamiton ng libreng oras sa holiday ka magparehistro. Ginapaabot sang COMELEC nga isa tubtub 1.5 milyones ang bagong abotante nga magaparehistro tubtub Enero 31 sa masunod nga tuig.
Pagpalanggaanay ang nangin panawagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. subong nga Pasko. Ginpahagi ni sang presidente sa nangin mensahe para sa mga Pilipino kahapon nga adlaw. Diri ginhatagan pagtamod ni Marcos nga ang pagpalanggaanay ang matuod nga rason kagabot silingon sang Pasko. Ini ang pinakasimple nga pamaagi para sa liwat nga pag-usbong sang paglaom sang mas masanag nga buwas damlag sa tagipusoon sang kada isa halin sa pagkabunag sang mahal nga makaako. Samtang magluwas diri gininganyo man sang presidente ang tanan nga magyuhom kag makigistorya kag magtudlo sang dugang ihibalo sa makaupdanan mga palangga sa kabuhi lakip man sa iban nga tawo. Nagdaragat naman sa 14,441 ang outbound passengers nga record sa Philippine Coast Guard halintong ang gabi tubtublo 6 ang kagaon sa adlaw sang Pasko, Disyembre 25. Sunod sa PCG, 10,436 naman ang mga inbound passengers. Halin naman sa Disyembre 15, tubto 21, 907,429 ang outbound passengers. Kag 700 na ba 7,404 naman ang inbound passengers. Sa karon nagapabilin sa gihapon sa heightened alert ang Philippine Coast Guard para magbulig sa mobility sa mga pasahero sa naglain-lain nga pantalan sa pungsod sini nga holidays. 2,081 ka mga frontline personnel sa PCG ang nakadeploy na gud magpatigan sang inspection sa naglain-lain nga puerto sa pungsod Pilipinas. Naglambot naman sa 12.2 degrees Celsius ang temperatura sa syudad sang Baguio sa adlaw sang Pasko, Disyembre 25. Sunod sa pag-asa, nagnubo man ang temperatura sa halos tanan nga lugar sa pungsod Pilipinas halin Disyembre 24 tubtob 25. Sa Basco, Batanes na record ang 13.2 degrees Celsius nga temperatura. Pagpahayag sang pag-asa, ang northeast monsoon o kunhangin amihan ang nagadalasang matugnaw nga panahon sa pungsod Pilipinas. Ini ang matugnaw kag mahangin nga gikan sa Siberia kag China kag nagaapekto sa Southeast Asia kalakip na ang Pilipinas. Ang La Trinidad Benguet ang naka-record naman sang 14.5 degrees Celsius, Tuguegarao City nga may 17.8 degrees Celsius, Tanay Rizal nga may 17.9 degrees Celsius kag Sinait Ilocos Sur nga may 18.4 degrees Celsius. Nagapati naman si Albay Congressman Joey Salceda nga makabulig pasanyog sang lokal nga turismo kung natagan sang mas dako nga travel money ang mga local government officials. Sunod kay Salceda, kung pasakaan ang travel budget sa mga opisyal sang gobyerno, makabulig ini agon makabawi sa mga structural loss nga gintuga sang pandemya. Dunga man ni Salceda, tiyo naman agon magpatuman sang adjustment sa ilang daily travel allowance, representations kag transportation allowance o kon rata. Ginaduso sang kongresista nga pasakaan sang 35% ang rata sa mga local officials. Kampundo dapat magalin sa tagsa ka mga LGU. Pahayag ni Salceda, mas dako ang pondo sa mga LGU bangod sang Mandanas ruling angot sa share nga kuon sa isa ka lugar sa Internal Revenue Allotment. Ginkabalaka naman ni Senator Christopher Bongo ang report nga pagbalik sang Ninja Cup sa kung mga pulis nga babado sa ilegal nga aktibidad lakip ng ilegal nga droga. Ginpanawagan ni Go sa pamunuan sang Philippine National Police kag Department of Interior and Local Government nga padayon nga ipabili ng disiplina sa sangasang kapulisan. Sa Oktubre 2022, nadakpan si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. sa nga PNP Drug Enforcement Group sa isa ka drug buy-bust operation kag nakumpiskarang 6.7 bilyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Samtang ginpahag ni Go nga sa pihak sa aksyon sa pila katampad nga pulis, mas madamo ang mamasaligan nga opisyal nga nagahimo sa ila trabaho sa may katampad kag integridad. Ginkilala man ni Go ang papel sa PNP sa pagtapna sa krimen, illegal nga droga kag terorismo sa pungsod sa pagpahayag nga kontento siya sa ilang mga nahimo. Kumpiyansa man si Go nga mahimo sa institusyon nga limpyuhan ang sanga sini kag batuan ang korupsyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:25. Happy birthday. Alas 6:25. The daylight savings time. Happy birthday, anay galis amigo ko kay Alan Navales. Kay manino mo Alan. Ay yes, happy birthday Manino. Happy birthday, Sir Alan Navales. And good morning dira sa imo, no? Happy birthday ba? Good sagad siya. Kaya good morning man dira sa akong amigo from sa kay Kwan, kay Mr. Andy Aguinaldo. Yes, who is right now in Las Vegas, Nevada. Wow. Pero sa Seattle, Washington ginisaya. Pero sa Las Vegas. Kag si Ma'am Dina dira, no? Good morning Aguinaldo, no? Good morning dira sa inyo or good afternoon for that matter dira sa Las Vegas. Yes.
Kag MJS Candido Hildore, Eric Sumpay, good morning. Amigo ko Bernie Ben Consejo. Nancy Clavel Alvarado Discutido, Miga Nancy, morning sa imo, ano? Kag Ray Flores Barrioga, good morning man. Binong 70, kag sa akong friend dira sa Thailand, Madam Elizabeth Lampreya. Yes, good Merry morning. Christmas sa imo. Nan, okay? Mga ka-aksyon, inyong imamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Pag-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.